Tayo yun nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagod malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balenciaga subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health.
San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Paradyo Bombo. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang ilakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabingin-ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makigupod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Nakahibalo na si Ma'am Edmunda nga hindi sila parehos ang relihiyon ni Dara. Apang sa baylo nga pahalinon niya ini, ginhagad niya ini upod sa pagsimba niya, kag nagpasugot man si Dara. Sa pagpadayon ko pagid. Uti, ano ang ginhambalan ninyo ni Inday Edmunda? Nang, nakaibalo na siya nga hindi kami pareho relihiyon. Uy, ano? Sino ko nung nagsugid sa iya? Wala siya may nagsugid sa iya Kagula man siya nanugid sa akon kung sino. Uti, anong siling mo? Nag-ako na lang po Ginpalin ka niya? Aba wala. Hatagan niya ko na ako sang kahigayunan. Pero sa Domingo, maupod ako sa iya sa pagsimba. Amo gali? Oo nang, kinanghangdo na lang ko Ano pa abing mahimo ko? Husto gid ang ginhimo mo. Magupod ka na lang Magsunod ka na lang sa gusto niya nga matabo. Ako,
amo man sinasang una. Nagupod ako sa iya sa pagsimba, kag magsunod sang tanan niya nga ginahimo. Kag amo ina, nga nag-ayuhay kami Kag wala man siya makahibalo, nga nagapangros man ko gihapon. Kag dason, may rosarito man ko gihapon niya nga nasulod sa akon bulsa Ato na, nakita ko na nga kaupod ni Inday Edmunda si Dara. Makadto na sila sa simbahan. Pero, sino ay ang nagsugid kay Inday man? Nga hindi sila pareho sang relihiyon? Nang Rufina, ari na ako. Uy, Uti, kamusta? Ano na tong natabo? Nalipay man bala si Inday nga nag-upod ka sa iya sa pagsimba? Ambot lang. Basta, nagapamati man ko sang maayo Pero sang ulihi, nagutom na ko. Dali na lang mga 12 mo. Pero, nagakanta man kami gihapon. Kag sang ulihi nang, nakita ko nga nagkalatumba ng akon iba nga kaupod. Nagkalatumba? Oo. Pila na lang kami nagatindog. Sang ulihi, natumba man ko nang. Natumba ka man? Buah, grabe gid ang sulod sang Espiritu Santo sa imo? Hindi may nagtiklod sa akon niya. Ano? Sino nagtiklod sa imo? Ambot wala man ako nakatalupangod. Pagtupa ko sa salog, nagpatulog-tulog na lang ko Hasta nga ginpukaw ko ni Inday Edmunda. Ang iban, amo man Pero nagkalalipong sila sa gutom. Pero sila nila, ginsululan sila kuno sang espiritu. Di amo man ang siling ko Nagsiling ko kay Inday Edmunda nga hindi ko pagpakibatuan ko ng espiritu. Batuon ko kuno sang hugot sang akon kasing-kasing. Uti, ikaw yan nang. Siling mo, nakaupod ka man simba kay Inday. Di, wala ka ba na matumba? Wala Last man standing ko iya. Kag nagdala kuya balon may dala kuya nga tinapay. Kag ginakaon ko lang sang sikreto. Amo ina, nga wala kuya masupay sa gutom. Day Edmunda, may isugid ako sa imo, day. Ano Dextra? Si Dara baladay, nagakaon sila dinuguan kag puto. Ha? Wala yan nagakaon sang dugo ang aton miyembro. Kay mahigko ina. Te, nagakaon to sila ni Chay Doray subong Ginpanilagan ko to sila mo. Amo gali? Kinapasulod lang gali niya sa iya dulunggan ang akong ginahambal sa iya? Kag ginapalapos sa pihak nga dulunggan? Korek ka giday. Wala gid na ya chance nga maluwas pa na si Dara sa imperno. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyo mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpun sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi
Diri sa ato panatuntunan, Provincial Jail. Ihawak mo ako sa nagliliyap na apoy na aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sang nagligad, ginsulsol ni Dextra si Inday Edmunda nga pahalino na lang si Dara tungod lain ang relihiyon sini. Apang nagsiling si Inday nga tagaan inisang tsansa agud nga magbag-o sang relihiyon kag mag-upod sa ila. Tungod na luoy man siya kay Dara nga mawad-an sang obra. Diri sini nga bahin magapadayon ang akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Hindi pwedeng ikratan sa aton nga relihiyon, day. Amo gani nga hatagan ko siya sang kahigayunan nga magbago. Kung mapasaylo ko siya sa aton relihiyon, dako ina nga dungog para sa akon. Kag dayawon ako sang aton pastor. Buhaton ni ako nga ehemplo bilang isa ka agalon nga may maayo kag may maluluyon nga kabubuton. Kag bangod sa akon nahimo sa akon pareho, ang mga anghel sa langit nagasinadya sa kalipay. Kag do sa babatian ko pang ila pagkanta. Ang ila kanta, hindi na haleluya, kundi Edmunda, Edmunda. Nang Rufina, nakulbaan ko Ha? Nga man? Ginapatawag ako ni Inday Edmunda. Nga ahaw? Anong sala mo? Wala man Wala man ko sang sala. Ate, basis parte sa relihiyon mo? Basi nakaibalo na siya nga lain ang relihiyon mo? Wala man. Wala man ko yung nakapanugid. Bisan pa. Basi kung may nakasugid sa iya eh. Pero sige lang kadtui lang siya. Para nga makahibalo ka kung anong sala mo. Kag kung may sala kagid man, magpangayo ka lang sang pasaylo Ate, sige Makikita ako sa iya. Mayong adlaw, Ma'am Edmunda. Ginapatawag mo kuno ako? Oo, Dara. Magpungko ka. Oo. Dara. Nga nagbutig ka sa akon. Ha? Nagbutig? Ba, wala ko yan nagbutig sa imo, day Siling mo, pareho kita sang relihiyon. Apang hindi gali? Ay, kwan. Ako na lang nga nagabutig ka. Akig ako sa mga tao nga butig ko ni. Ate, hindi matuod kita pareho relihiyon, ma'am. Pero, to sa amang man naghihapon, Kay ti, isa lang aton ginatuuhan. Gagadra ka nagsulod sa relihiyon nga ina. Wala inasang pulos nga relihiyon. Ma'am, how? Inang ila nga leader, wala sang pulos. Ginakusar ina siya nga nagapang-rape sa mga babaye. Kag ginabaligya pa niya ini sa kay kunsino nga lalaki. Dalakpon ina sila sang gobyerno. Kay mga kurap ina sila. Ginagamit nilang relihiyon, agud nga makakwarta. Ba, hindi ma'am Wala na sila yan nagapangwarta Butig na yan, ma'am.
Hindi inabutig. Matuod ang akon ginasiling. Kag kun ako gani ang maghambal, kinahanglan nga magpamati ka sa akon, ha? Bangod na sulat sa Biblia nga ang ulipon hindi makatupong sa iagalon sa tanan nga butang. Sa kaalam, sa kwarta, kag sa tindog sa sosyudad. Ang sulugoon, hindi dapat magtupong sa iagalon, kundi magsunod lang sa tanan nga kagustuhan sini. Ati, kun amo, bakalinon mo na ako, day? Hindi. Hindi ako ang tao nga kung may sala gani ikaw. Pahalinon ko dayon. Maluluyan ako nga klase sang tao. Gani hatagan ko ikaw sang isa pa kakahigayunan. Ano nga kahigayunan, day? Hatagan ko ikaw sang kahigayunan nga makasaylo sa akon relihiyon. Ano? Oo. Gani sa Domingo mag-upod ka sa akon sa pagsimba, ha? Magpanilag ka. Kay makita mo nga ang akon relihiyon, amo ang matuod nga relihiyon sa tanan. Ati, oo, day, maupod ako. Maayo. Maayo ko na mo. Tudluan ko ikaw sang tanan nga dapat mo nga mahibalan. Sa sina, makaangkon ka man sang kabuhi nga dagaya, kag madamo sang kwarta. Nakahibalo na si Ma'am Edmunda nga hindi sila pareho sang relihiyon ni Dara. Apang sa baylo nga pahalinon niya ini, ginhagad niya ini upod sa pagsimba niya, kag nagpasugot man si Dara. Sa pagpadayon ko pagid. Ote, ano ang ginhambalan ninyo ni Inday Edmunda? Nang, nakaibalo na siya nga hindi kami pareho relihiyon. Uy, ano? Sino ko nung nagsugid sa iya? Wala siya may nagsugid sa iya, Kag wala man siya nanugid sa akon kung sino. Ote, anong siling mo? Nag-ako no lang po Ginpalin ka niya? Aba wala. Hatagan niya ko na ako sang kahigayunan. Pero sa Domingo, maupod ako sa iya sa pagsimba. Amo gali? Oo nang, kinanghangdo na lang ko Ano pa bing mahimo ko? Husto gid ang ginhimo mo. Magupod ka na lang Magsunod ka na lang sa gusto niya nga matabo. Ako, amo man sinasang una. Nagupod ako sa iya sa pagsimba, kag magsunod sang tanan niya nga ginahimo. Kag amo ina, nga nagayuhay kami Kag wala man siya makahibalo, nga nagapangros man ko gihapon. Kag dason, may rosarito man ko gihapon nga nasulod sa akon bulsa Ato na, nakita ko na nga kaupod ni Inday Edmunda si Dara. Makadto na sila sa simbahan. Pero, sino ay ang nagsugid kay Inday man? Nga hindi sila pareho sang relihiyon? Nang Rufina, ari na ako. Uy, Uti, kamusta? Ano na tong natabo? Nalipay man bala si Inday nga nagupod ka sa iya sa pagsimba? Ambot lang. Basta, nagapamati man ko sang maayo Pero sang ulihi, nagutom na ko. Dali na lang mga 12 mo. Pero, nagakanta man kami gihapon. Kag sang ulihi nang, nakita ko nga nagkalatumba ng akon iba nga kaupod.
Nagkalatumba? Oo. Pila na lang kami nagatindog. Sang ulihi, natumba man ko nang. Natumba ka man? Buah, grabe gid ang sulod sang Espiritu Santo sa imo. Hindi may nagtiklod sa akon niya. Ano? Sino nagtiklod sa imo? Ambot wala man ako nakatalupangod. Pagtupa ko sa salog, nagpatulog-tulog na lang ko Hasta nga ginpukaw ko ni Inday Edmunda. Ang iban, amo man Pero nagkalalipong sila sa gutom. Pero sila nila, yung sululan sila kuno sang espiritu. Di mo ba nang siling ko Nagsiling ko kay Inday Edmunda nga hindi ko pagpakibatuan ka ng espiritu. Batuon ko kuno sang hugot sang akon kasing-kasing. O ti ikaw yan nang. Siling mo, nakaupod ka man simba kay Inday. Di, wala ka ba na matumba? Wala Last man standing ko iya. Kag nagdala kuya balon, may dala kuya nga tinapay. Kag ginakaon ko lang sang sikreto. Amo ina, nga wala kuya masupay sa gutom. Day Edmunda, may isugid ako sa imo, day. Ano ina, Dextra? Si Dara baladay, nagakaon sila dinuguan kag puto. Ha? Wala iya nagakaon sang dugo ang aton miyembro. Kay mahigko, ina. Te, nagakaon to sila ni Chay Duray subong, Ginpanilagan ko to sila mo. Amo gali? Kinapasulod lang gali niya sa iya dulunggan ang akong ginahambal sa iya? Kag ginapalapos sa pihak nga dulunggan? Korek ka, giday. Wala gid na ya chance nga maluwas pa na si Dara sa impyerno, day. Kanogo nagalis ang kabudlay ko. Ginabuligan ko siya para nga maluwas siya sa kalayo sa impyerno. Apang wala niya ako ginapamatian. Palinan na lang na siya baladay. Para nga wala ka na sang ugtasan. Hindi. Hindi ko siya mapahalin. Hindi ko siya pagpahalinon bangod kay hindi siya miyembro naton. Hindi lang ako maluyag nga madala ako sa kutso-kutso sang aton nga mga miyembro. Te, ano man ang abing mahimo mo sina, Dayman? Kay hindi man siya mamati sa imo? May paagi nga mapahalin ko siya, Dextra. Maminsar ako. Day. Dakpa bala sila sa akto, day? Dakpon ko gid man siya sa akto. Dakpon ko siya sa akto. Nagapaduding na siya bala kay Amerigo, day. Kag nakahibalo ka bala, day? Kung anong nagakatabo sa ila kung sila lang nga duha? Gali ha? Dextra, pahibala ako ha? Kay kung malapit na sila, dakpon ko sila sa akto. Ati, huo day Edmunda pahibalon ko ikaw. Tikman, kundi makabalos na ako sini kay Dara. Isugid ko sila kay Inday Edmunda kung makita ko sila sa likod sang misitas nga dalawi daw. Makahalin gina di siya karon mo. Kay man, hindi daan maluyag ang amon ama nga may nagakatabo nga immoral diri sa iya panimalay. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa
nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa aton platuntunan, Provincial Jail. Kag kami diri sa gihapon wala ginagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Nga kung kamuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa aton platuntunan, Provincial Jail, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo! Bombo!